kumpirmar ni Vice President Sara Duterte nga magapapili ini bilang presidente sa 2028 presidential elections. Suno sa Vice Presidente, naintindihan na sini ang iya kabuhi hindi lamang para sa iya kaging kwestiyon sini ang kabug-aton sang iya responsibilidad sa iya pamilya sa pungsod kag sa tanan nga Pilipino. Suno diri sa una nga bulan sang iya termino bilang Vice Presidente, nakita sini nga wala gintindugan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang promisa nga ginbuy-an niya samtang nagapangampanya pa lamang. Bangod nga wala na sini masarangan nga makigbahin sa 2025 national budget nga madamo sa hindi husto, masking pili niya nga magbiya sa gabinete bisan nga nakahibalo ini nga ang baylo sini amo ang iya impeachment. Naangayos ang pasaylo si Duterte sa pagbulig sini nga mailihir si Marcos bilang presidente kag nagpangayo man inisang pasaylo sa mga Pilipino nga tubtub sa karon apektado sang baha bangod sa lapnagon nga korupsyon. Dugang pa sini iya man ginapagayuan sang pasaylo or ginpangayuan sang pasaylo ang lapnagon nga pag-abuso sang politiko para sa ila kaugalingon nga interes. Padayon nga pagsaka sang presyo sang balaklon bisan wala nagasaka sang sweldo, wala sang food security, kag may nagasuper sang sakit kag ginbawian sang kabuhi bangod sa kakulangan sang healthcare system. Pahayag ni Duterte, nahadlok ini para sa buwas damlag sa mga kabataan kag sa mga Pilipino nga iyara sa luwas ang pungsod nga wala sang balay kag nagasalig sa Pilipinas nga padayon man nga nagapamigado. Dugang pa sini iya man ginakahadlukan nga madulaan sang paglaom ang Pilipino kag magabot ang adlaw nga wala na sang Pilipinas nga mahatag sa mga masunod nga henerasyon. Pahayag ni Duterte, ginahalad sini ang iyang kabuhi para magserbisyo sa Pilipino agud mapabalik ang pagtuo sa Dios sa pungsod kag sa tanan nga Pilipino. Sa katapusan, ginpahayag sini nga siya ang magapapili bilang presidente sang Pilipinas.